Salmo 119. Pagsalig sa kasuguan sa Ginoo. Ipakita sa akon kung daw ano ang pagigugma mo, Ginoo. Pagluwas sa ako, puno sa iisaan, dayon makasabad ako sa nagpasipala sa ako. Kay nagasaligid ako sa imo pulong Ginoo, ahatagi ako sang ikasarang sa paghamba sa matuod nga pulong sa tanan tion. Kay ang akong paglaong Ginoo yara lang sa imo, sa imo, so Ginoo. Tumanon ko sa gihapon ang kasuguan ng Ginoo, sa walay katubtuban Ginoo, Ginoo. Magakabuhi ako sa buos nga kahilwayan, kay nagtinguha ako sa pagtuman sa imo pagsulundan. Ibantala ko ang sugo mo Ginoo sa mga hari, kag hindi ako magakahuya. Ginoo, Ginoo, nagaglipay ako sa pagtuman sa imo kasuguan, kag ginahigugma ko kini, o Ginoo, o Ginoo. Ginatawhod kag gihigugma ko ang imong mga sugo, magapalandong man ako sa imo pagtudlo, o Ginoo, o Ginoo, o Ginoo. Amen.